o gining mga kargado sang tubo. Okay, so pakadto na sila sa may sewer, Yes, Bomboylin, halin sa may La sa Castellana. adin ka nabukid kag madulog diri kag ti malabayan nilang sentral kun dra sila nagaula, sila tubo may ara man dra transloading sa unhan nga iya sang Victorias. So usually amo ginading ginalabayan Bomboylin ang ilabalay tinadamlag pa way pa man matuigan na ano man ni Bomboylin na tumbahan man sang amo Inang, man nga sahi sang truck nga inang kargado balay man. sa mga kordero. Yes, Bomboylin no. Ahay. Wala pa gani diri makuha man ng mga tubo nga ginhawas ti amo naman ni ang balita no kag ti lut naga utas gid sang duha ka mga kabuhi sining mga nasambit nga mga biktima. Ang pangalan gani sang Iloy, Paul. Si Hirmi Cordero Bomboylin, 58 anyos ang edad. Okay, si Hermi, JR, pila Hermi. edad niya ni? Yes, ang ilang nga bata nga lalaki, si JR ginabulubonta nga ara sa 31 na ang pangidaron. Oo. Ang, Maswerte Bomboylin kay ang iyang bana tuya sa uma so sila lang din nagatulog kay ang negosyo Bomboylin sang ina iya sini nga Iloy kag mm, amay man nga nagabulig sa iya sa tindahan madugay na Bomboylin naga barbecue bala o oo. kon nagabaligya sang mani kon barbecue nga saging kamuti Mm, di makita diri naton Bomboylin ang ilang nga tricycle nga nadunot mano ang iya sini nga lawas oo. ang iya sining tangke nagkalagupik gid matapos man nga napilpilan sining hauler truck Bomboylin. Okay. So, ang driver, ara pa da? Ang driver Bomboylin giningagaw man dala sa hospital kag so, according man sa mga nakakita diri nga mga residente may ara man siya nga samad may mga kuan man kiti nagupik gid Bomboylin. Mm, Makita natin diri sa video ang ulo sining hauler truck ni. oo. So, puno-puno gid siya, mo. Yes, mo Berlinari, basi gusto mo mag-interview kay Sige Manong be. bala. Interview naton si Manong. Oo. Isa man diri nga paryente man sang Mga kordero. no, sang isa ka bana diri sang biktima. Okay. Ari Live si kita Manong. sa bunga sa Maya Barangay Antipolo, Banwa sa nga Pontevedra, duha ka mga persona nagkalamatay, mag-iloya ni ang sanay Hermi kaga JR Cordero. Pagkatapos nga natumbahan na sang 10-wheeler truck ang ilang balay, mga pasado alauna, kainas sang kaagahon. So, why gid na nakasalbar ining nga mag-Iloy nga nagaedada sa 58 ang Iloy, ang bata niya is 31. May lang gani ka nakasalbar man na si Leone ang yang bana binatabuan nga ra sa uma so waya na dalahi gadre sa aksidente. Abo mo Paul? Ang bana ya Bomboylin gikilala kay Tito. So dito ni siya sa uma sir no. Bali amo ning utod Bomboylin sang bana sang Oo. babayi ni utod sang babayi I mean Mm. ni nang Hermi. So magulang niya ni kag sir sino gani pangalan ta? Jerry. Si Nung Jerry, Bomboylin Oo. Gregorio. So ari man di sa subong kag ti masubo-subo gid Bomboylin no ang ining hitabo tungod nga ti wala man kinala umano nga masulit ang mga trahedya kag ti amo na no ang pagka kuha gid ya sang duha ka kabuhi na sa Mm. sining mga nasampit mga biktima. Sige So be, may istorya kita kay Sir Jerry. sir. Sir Jerry, good morning, sir. Aha. Sige, mabatian niya ko, Paul. Oo, bobatian ka Ha. Bomboylin. Sir Jerry, good morning. Upod mo, sir, si Bomo Erlin. Oo. Oo, Okay. ma'am. Oo, ma'am. Ikapila nyo ni gani, sir, si Ma'am Hermie, no? Ika-walo nga mag-usod. Ikaw, walo. Pila ka mo mag-utod? 14. 14. Okay. Ang balay ninyo yan, sir, anong kalayo dira sa balay ng Ma'am Hermie? Kayo, apat na perimetro. So, sino nag-inform sa inyo kaina? Ang amon mga inabot. Ining si Leonie, sir? Lapit sa Antipulo. Okay. Balilain na kamo nga barangay, sir, no? O, barangay Pandan kami yan. Barangay Pandan. Do ikaduhan na ni kuno sir ka best nga natumbahan man sang truck ang balay sang imo manghod mo ni sir or manghod mo no?
Magulang mo. Gulang, gulang. Magulang mo Mayroon siya. nakapaligid kasi sa paho. Ang unang tabo. Ano to nga tuig, sir? Ang ligat tuig lang. Nakasandig ang 10-wheeler sa paho. Mm-mm. So kay nakuha na to, natumba ang bagyo, nasang bagyo ang paho, natumba ng ilabalay, ang kautod. Oo. Tapos, kay way ng paho, nagdekta na gid ang 10-wheeler, ubos gid ang balay nila. Amo ni galing daw natumba nga kahoy sa mo ning natumod mo nga paho. Oo. Okay. Ahay. Sang tinalikdan abito wala ya sang parusi ni nga insidente. Bali ikaduha ni ang kainas ang kaagahon. Oo. Okay. Anong trabaho gani ni Ma'am Hermie, sir? Ga volunteer sa saging sa baryo. Sa Kabangkalan. Dili sa baryo, sa Antipulo ni mismo Jaril ni mismo baryo. Sa baryo ninyo. Antipulo. Pilan ni kabilog kabataan nila, sir? Bali duwa lang. Si JR kag si Leonie. Si Yona to ya adapted to nila. Aliona, Oo, Yona na adapted lang to nila ang nakasurvive. bali babayi siya, sir, no? Oo, babae. Ang isa niya kabata. Ato sa kanlaon gintawgan ko lang gina amo to nakaabot na. Oho. Ining balay nila, sir, kawayan ni sir, no? Siminto gini sulid siminto. So meaning Oo, narusdak ang dingding? Ubos gid tanan-tanan uplak. Bali gindugmuan gid sang truck mo. Dugmok gid siya gali. Ubos gid tanan-tanan. Mga pila ni sir ka metros ang balay nila halin sa highway? Nga lumal na kami to. 5 lang gid. So natamaan no kumbaga na sentruhan na gid siya. Tuwan sang Corbada. Oo. Ano ang mahambal nimo, sir, sa mga nagmaneho abi sang truck nga nagalabay dira sa area? Do hindi man ni abi kalang-alangan, no? Walang alangan gid. Kalang-alangan siya. Tapos sa kuno ma-overtake ambal sang tigulang yo, ma-overtake pa sa Corbada. Bug tong driver ambal sang bata yan. Nakainom gali. Anong mensahe mo, sir, sa mga nagalabay dira? Ani magdandahan lang man kay Corbada niya. Okay. Sige, our condolences sa Sir Jerry Gregorio ini aksidente. May laman gani ka tinakasalbara diri si Leon. Mga pila ni edad ni Leon na gani, Sir Jerry? 14 siguro. 14 pa lang. Okay. Sige. Thank you again, Sir Jerry Gregorio, sir. So yes, Bombo Erlin. Manghod siya gali Bombo Paul, no? Ni Hermie. Yes, manghod Bombo Erlin. Stand corrected, no? Manghod ni ng Hermie. Atong in-interview naton si Manong Jerry. Okay. So Bombo Erlin, grabe kiti kabog at abis ang dala ni sang truck. Tibis ang simentado balay mo dugbok kagid Bombo Paul. Yes, Bombo Erlin, hindi na gani klaro gid ya, wala na gid Bombo Erlin ang bilog bala nga atop. Oo. Kung ma-notice naton sa video, gin sampawan gid Bombo Erlin, gin taklob gid daw gin ula gid bala Bombo Erlin ang karga no sa sining nga hauler truck. Nga puraw tubo gid ya Bombo Erlin. Oo. Hindi ka gid ya magladahom ka mo sang tulog mo nga makasurvive ka pa kay di ka gid ya kapangaman no kay amo ni ang plastada niya Bombo Erlin no ari kita diri sa bubong na sang balay tindi na kita non ang ginatungtungan ta subong Bombo Erlin amo na ni ang atop sang balay nila. Oo. Nga kay tubo na. Ang kwarto na sang Mag-Iloy dira yang side sa dalan gid do? Yes, Bombo Erlin ari gid nagaayon gid bla sa dalan. Oo. Oo, ari ang ilang sala. So amo man ni natabo ligad Bombo Erlin amo tong according sa kay Manong Jerry kagina nga wala pa matuigan Bombo Erlin ang amo man nga insidente galing kay ti puno bala sang paho diyan manggo amo to yang nagsagang ti ang naigo lang ang ilang teres-teres sa ila puloy-an nga narugho ti wala man to maano ang porsyon sang ila kwarto mo to nang asin bala Bombo Erlin amo to sa medyo na yupi lang na lusod. Oo. Pero ti wala pa sila masamaran tungod nga ti may dako ngayon dyan Minggo bala Bombo Erlin nga nagsagang. Ti niya wala na gid kay ti gin luwas pa sina ginubos man sang bagyo ang tanan nga halos kahoy subong. Oo, correct. So, natamaan na gid ang balay nila. Nagkalapugday gid kumbaga Bombo Paul. Yes, Bombo Erlin no. Ari kita diri sa
ilagid na hamtangan. Silyona, gid wala bubuoy. dira. Silyona Bumboylin gin dalaman sa malapit nga ospital dire. Napilasan man Wala siya. na di siya Bumboylin, oo. Siya ingagaw man dala sang rescue. Ang bata, sining driver, wala naman dira. Wala Bumboylin, wala. Oo. Okay. Kurba dahon gali ng area dira, but doon nag-attempt pa to ang driver nga mag-overtake. Ano gid na yung kalayo Yes, ang Bumboy. ila abi do sa kurbada gid ya sila no sa liko gid. Likoon gid nga dalan. Bumboylin accident prone area Bumboylin kung sa mga tigulang pabla kapalhi bala nga lugar. Oo. Bangod nga igin di Bumboylin niya maaksidentihan, wala pa na di ang ilabalay. Grabe na di mga record ya sang nagkala-aksidente nga kalabanan tracking. May mga nagaparking sa Bumboylin no, diri bala sila Kurbadahon. tudlo sina. Oo, sa may tanti sa pusod sang taytay nga ini kay may kapanagkog Nagkapahigday mo nga phone na Paul. Yes. Kado nagabalikwi gid siya gyapon eh. Oo. Daw ang imo na bala phone, mas-scroll mo siya bala padalom. Daw sa may portrait na dira kang auto-rotate, i-click mo siya para nga magpahigda man ang imo ang imo video. Okay, Bumboylin ah. Okay na. Okay na siya. Sige, Okay. very good, Okay. Paul. Sige, be mapakita na to kung ano nakalayo abi ang balay nila gid sa naga-curve bala sang dalan. Okay, Bumboylin ari no. So manaog kita Bumboylin Oo. kay para matan-aw naton kung ano kalayoon ano naton ang halin sa highway balagid mismo. Okay. Okay, so ari kita Bumboylin sa buli na sang tracking. Mm. So amo ni siya ang situation sa karon ara ang tracking Bumboylin. Oo. So ining Okay, paho so- nga ni amo ning ining kahoy nga ni amo ning tong paho nga nag-save tani sa ila nagligad. Oo, ay paho Bumboylin nakita mo sa may buli gid sang tracking bala. Oo. So kanin gurot na ni siya Bumboylin kinatumba pagid pagbagyo balang mga sanga niya. Oo. Nalukat pagid sa puno subong nalukat na gid tungod sang pagbunggo ya sa kabangdanan sa gimbo pagbunggo sang amo nga truck. Mm. So, kung ara na siya tani, medyo nakapugong-pugong siya, but since natumba man ang kahoy, away na gid sila yan na Yes, Bumboylin sa salvar. kilid. Di nadampi Yes, ang curve anong mga pila ka metros? Ari Bumboylin no, halin sa babaw, kurba dahon na ni siya Bumboylin. Daw hagyo bala nga nagapadulhog. So, wala tawo na to. May kurbada na siya. Dason diri sa ang ilabalay, alapit lang gid Bumboylin, ari lang gid siya oh. Muni ang gin karon tracking mo na ding ilapuloyan. Oo. So mga 5 meters we estimated. Wala palan Bumboylin sang ano no. Wala naman sang nagasagang diri nga Iban. mga barrier. Pero abis ang may gate sila, why man sila abi pader mo? Wala Bumboylin. Hmm. So grabe gid oh ang kalabanan Bumboylin diri gid man ni buslog ang mga tracking sa upos. Oo. So, Tapos ang balay na original- nila sa tuo kung pakadto ka sa Pontevedra? Wala bali ko magpakadto ka sa Pontevedra sa wala ini Sa siya nga wala bahin siya. Bumboylin. Oo. Sa wala oh. Okay. So kung magpakadto ka naman na Castellana, nasa tuo naman ang Oo. ilang balay. That is why nga ang inang truck ano ni siya gani? Di challenge sila Castellana, no? Castellana, oo, mapa central ini siya, dulhog siya. Oo. Pero tinag-overtake siya. That is why nga dira na siya sa piyak nga lane. Yes, Bumboylin, hindi kita niya linya Bumboylin, no? Oo. Supposed to be dito sa iya sa piyak, Sa kay di piyak. madulhog siya mo. Dito Oo. gisa tani iya sa iya nga linya. So sa wala nga bahin, pero diri sa Oo. Bumboylin subong ari sa iya nagagwa gid sa iya Bumboylin sa iya nga lane eh. Because nga ti ko mag-overtake ka, ti mapatunga ka gibman na bumupol. Abo na Yes, nga dira oo, na mapo. siya na tumba sa pihak. Yes, Bumboylin mo ginang plastada kung tuluko naton nagagaw gid sa iya nagwa gid sa iya nga linya sini kabangdanan nga tigin sakop ya gid kag dito gid sa iya lumusot sa balay. Oo. Okay. So, dapat sa mga nagmaneho sang truck ka bala, ilabi na kung puno-puno sang tubo, ang truck kanila, magalong-halong ang gidadra sa area. Kaya magluwas nga mo nang do may palhi, bla, no? Do mariit nga area.
However, team, damo man yung mga nagasiling wala man sang a killer highway kung wala sang reckless driver. Yes, Bombo Orlin. So ti amo na no, kabalo naman tanan nga mga driver diri Bombo Orlin nga accident prone area diri kon mariit ini nga alagyan o kon diri dampi Bombo Orlin madamo na kita ang biktima sa aksidente kag nagkalamatay. Pero ti ang iban wala Bombo Orlin nga ti sabi ko nakainom-inom kag kalabanan mga driver nga pangayaw hindi sunado ang lugar. So ti do wala gid Bombo Orlin nagabahar. Oo. Di na siyang transloading makadto. Pontevedra pa na. Yes, Bombo Orlin, may arada sa Malabayan mo sa DSD Pontevedra, may arada nga likuan, may Sugar Road dira. Dira namtang kabay ang La Carlota nga sentral ang una, pero subong lain naman ang ngalan. So ti kalabanan damo gid aga ula sang tubo. Halos Bombo Orlin. So yung mga dalagpo, yung mga hauler, yung iban sini, dito man ginahulog o kung ginaula. So may transloading kaysa unan sina Bombo Orlin. Antisang Marayo, may ara dira nga transloading yasang Victorias. Oo. Okay. So, may upod siya tani, pero ti kay bata niya man to kunong upod niya to. Yes, so Bombo Orlin. Nakuan mong pangalan sang driver? Driver, actually Bombo Orlin, may ara siya gaginbilin, di gina si Manong, ginatag niya di sa aton ang pangalan, balas ng driver, lang tawon naton Bombo Orlin. Oo. Sige, sige. Basi ma-message mo na lang nga diri sa akon kay ma-check man kami dira sa Maya Pontevedra, Municipal Police Station. Bobo Paul, salamat gid. Yes, Bombo Orlin, direkta diri sa Barangay Antipolo, ini si Bombo Volunteer Paul Ortega para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Bombo Breaking News! Maraming salamat kay Bombo Volunteer Paul Ortega. Direkta dala sa Maya Barangay Antipolo, Banwa sang Pontevedra. Kung sa din natumba ining truck nga nagakarga sang tubo, padulong nga napadulhog na bala halina sa Maya La Castellana, gawing na sa Maya Pontevedra sang natumba. Mga pasado wala una kay na sang kagahon sa balay sa mga kordero. Napataya diri Banwa si Hermie Cordero, 58 anyo sa sining bata, ang si JR Cordero. Ang adapted nila nga si Leona, ginabantad dari 13 to 14 years old ang edad niya. Sawa siya ang nakasalbar. Why diri na ulamid ang bana ang si Tito kay ato siya sa umasang kagabi. Base dito bala nag-tener kag dito man lang nagapaligad sa gabi. So why siya dira sa balayan nila sa natumba ang ining truck ang halina sa Maya La Castellana area. Tibisan na sementado ang balaya sa mga kordero na kwanagid na pulbos gid. Magoda sa kadakoon nga dani sang truck kag puno pa sang tubo do natung anagid bala ang truck ang balay. So pudpod ang balay. Tabuan naman syempre kagahon niya pero nang imo nga palanamgo kag sino man niya maghuna-huna abing nga may matumbang truck dira. So, why nakalawasan ining mag-iloy nga sa Naya Hermie kag JR Cordero. Nagligad ang tuwig lang to may natumbaman nga truck kadra sa tadlong man sa balayan nila. However, inang may paho pa to. Amo to ang nagsagang nga bala diri sa may truck bata sa paglabay sa Bagyo Odette na tumba atong paho. So, why na sang kumbaga ti makasagang nga abing. Kung meron sang ma-aksidente nga salakyan at sa tadlong sang ilang balay. Ginapahayag nga nakainom sang makahulubog nga ilimno ng ining driver sang truck. I-check at nakarod na sa may Pontevedra Municipal Police Station. Kag bisan na kurbadahon ang dalan nag-overtake base kun isa man bala katraka sang tubo kati kun aboni nga mga inora sa launa mostly ang mga pribado nga mga salakyan nati jutay naman lang. But na alang-alangan kag dra gid nagatopa sa balaya sang mga kordero. Sige, haldugan nga na talakaron sa investigation sang Pontevedra Municipal Police Station. Sa liwat, thank you gid kaya Bombo Volunteer Reporter Paul Ortega. Sining information
26 minutos sa nakaligad sa takna ang alas sa 8 sa aga. Pagbalik na to na by the way yung mga balita nga aton sa nang pagkaistoryahan at sa aton sa nga palatuntunan sa bombohanay big time. Ang Bacolod subong ang adlaw yara nagkata sa dalom sa alert level 3 so may mga tikang na nadaring na-plastar ang task force sa disiplina para nga mapatuman ang ining prescribed lang gid nga capacity sa mga indoor kag outdoor venue para sa mga fully vaccinated ang mga individual. Ang ginakapod dato na karon ng pinuno sa task force sa disiplina with Bombo Gracelyn Lobaton. Pilaman na ka mga kauturan na ta mga unvaccinated na bala nagreklamo because may pila ka mga taxi drivers nga nagpanginlaman naman para sa mga unvaccinated so ay nila ya ginapasakay. So may mga nagreklamo para sa mga unvaccinated, di ka mo may raman kinamatarong ang vaccinated may kinamatarong man. Kaya way managakulang ang gobyerno sa pagpanumdum kag pagkumbinsi sa aton nga dapat kita ang magpabakuna. Ikaw may mga patakaran na daraya kag kadaysa sa aton may mga precautions man na kita nga gina-observe para lang hindi kita matapikan sa virus. Respetuhan na yan lang kag gina-respeto man yung sinitawano na kinamatarong hindi ka mo magpabakuna. Patay sulatan ni karon na with the Bacolod City Councilor Attorney Arinicito Novero. Sa iba na pang mga balita lokal, i-check na to ng Department of Education Region 6 kay ang Commission on Higher Education may statement na sila nga ginapagwa nga ang phase 2 sang in-person na classes para sa mga higher education na institution sa mga lugar ngira sa dalom sang alert level 3 ang magasugod sa Enero 31. Interesado na sa maya Western Visayas sa maya limited face-to-face classes man nga ginapatuman para sa mga kinder kag grade 3 as na or grade kindergarten as sa grade 3 and then sa maya senior high school. Manginakabo dato na karon si Sir Hernandez Esculiara Jr. ang Public Information Officer sa DepEd Region 6. Sige, kaga sa mga balita national, mga balita international, pila karon ka mga dalagkong mga itabuato sa patpatan samtang nga nagapangalaga na kita diri sa bombohanay big time. 29 minutos sa nakaligada sa taknang alas sa 8 sa aga pagabalik ta manginakaupod nato ng Public Information Officer sa DepEd Region 6 Mr. Hernandez Esculiara Jr. Dirigid lamang sa bombohanay big time. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod.
Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Paradyo Bombo! 37 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Pabalikan na rin sa pagpangalaga sa bombohanay big time. Madamo sa mga nagataas ang kilay sa nagpahayag ang Commission on Higher Education nga ang alert level 3 area so kung ang limited face-to-face classes sa mga lugar ngira sa idalom sang alert level 3. Mag-resume magyapon kag magasugod sa Enero 31 because nga temo niya ang patakaran sa Commission on Higher Education. And this was recommended siling sang CHED sang Public Health Services Team sang Department of Health sa piyak pa sining pagdamo sang kaso sang COVID-19 kag kadamo nga mga lugar ang ginapaydalom sa alert level 3 including na sa ato na diri sa may syudad sang Bacolod sugod subong Enero 14 hasta na sa Enero 31. So, bangod sining nagadamo yung kaso, di automatic ka naman na beba sa alert level 3 ang isa ka lugar ang ining limited face-to-face classes ang suspendido. Sige, okay na tanong, Bomboton. Sige, may ni kaya yara sa piyakali niya ang Public Information Officer sa DepEd Regional 6, si Sir Hernani Esculiara Jr. Live kita, Sir, sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Mayong aga, no, Bombo Erlin, kag mayong aga man sa tanan nga tagpalamati sang Bombo Radio Iloilo sa ngalan si Nini DepEd Region 6, Regional Director Dr. Amir Bioitico. Nagatambyaw kita sa isas ni kamayong aga sa tanan nga tagpalamati sang Bombo Radio Bacolod. Okay. Sir, ang CHED yan, may una silang statement. Ang klase para sa in-person classes bala sa kolehiyo, pwede na yan makaresume or phase 2 nila. Pwede makasugod ako no, January 31, bisan sa mga lugar ngera sa alert level 3. Ano ya ang inyo ya patakaran sa DepEd? Sa Department of Education, no, sa guidance ni sa atong central office, kag guided man sa DepEd and DOH Joint Memorandum Circular number 1, once nga isa ka area ang yara sa alert level number 3, automatic no nga ang those schools nga nagahimo subong no sang pilot implementation sa limited face-to-face class, automatically magabalik ini sila sa other modalities including ang module, online, radio and television based instruction. So seamless no ang pag-transition from face-to-face back to the modalities. So sa subong adlaw na naibalansin ni naton nga ang Antique, Aklan, Capiz, kag ang Bacolod City ang napaidalom no sa alert level number 3. So automatically ang tanan nga mga learners naton sa sining mga schools no kangais ni sang Malinaw School for Philippine Craftsmen, Banga Elementary School kag Lacerna Integrated School sa May Aklan, ang Mayabay Elementary School, Exoro Integrated School, kag Antique National School sa Antique, kag darasin sa Bacolod no, ang Alangila National High School, kag ang Olotayan Integrated School sa Rojas City. Ang tanan nga mga learners sini no, sang sini nga mga eskwelahan ang magabalik sa remote modalities of learning. Technically, kalabanan sa aton nga mga learners ang magabalikid sa modular nga paagi sa pagatuon. Okay. So, good man, sir, today, kahit ti pero abdre sa amon sa Maya Bacolod, effective subong ya, January 14, so I mean, ang ining alert level 3, subong ya nag-take effect. So, automatic na, no? Kag, kahit kung balansin nila nato no, Bombo Erlin, nga ang guidance nila automatic, once nga ang isa ka area is alert level 3, balik ini sila sa modalities. What about those areas nga may iyara subong sa pilot implementation, pero alert level 2. Standby ini sila once nga ang ila LGU magahingyo sini sa ila nga gataas ang cases atong sini nga lugar. Need ninyo anay nga mag-unta sa pilot implementation sa face-to-face class. Ang pagahimoon lang gid sini no sa eskwelahan kag sang schools division office nga yara sa nasakupan sang sinang LGU nga naka-alert level 2, pero kapangayo ang ilang mga local chief executives nga mag-unta tanay is just to inform the regional office no sa atong sining regional director nga naghingyo ang ila sining LGU. Iti na balansin ni naton Bob Erlin, this is a shared responsibility
kag ang LGU amo sini ang yara in authority sa pag-declare no nga ang isa ka area is at risk of COVID-19. Oo. Pero ano ang matabo ni Bomber Erlin once nga ang isa sini ka area nga yara subong no, like ining Aklan, Antique, Capiz, Bacolod City ang magbalik sa alert level 2. Ang paghimuon sini sa aton sini nga mga school authorities with the guidance no sa aton sini nga mga schools division superintendents is to seek clearance liwat no concurrence sa aton sini nga local government unit sa ila sini nga mga local IETF kag subong man ang pagkuha liwat sa ginatawag sini naton nga parents consent before sila mag-resume sang pilot implementation sang limited face-to-face class. So kung dira sa Bacolod City ining alangilan in National High School, once nga nubo na sinyo ang alert level sa Bacolod City, automatically ang aton sining school authorities ang alangilan ang magasik liwat sang concurrence ng local government unit sang IETF kag suman ang parents consent sa mga learners nga nagaparticipar sa aton sining pilot implementation sang limited face-to-face class. Okay. Bisan sir nga wala na ya kaso no. For example, abe kundi ang Alangilan National High School ara sa barangay Alangilan, bisan wala ya kaso dira, they will still need to seek concurrence. I mean, yeah. Concurrence. Nagpatigayon kita sang regional convergence no of education leaders online diri sa may DepEd Region 6 na atinan ini sang tanan sini nga mga schools division superintendents halin sini sa 21 naton ka mga schools division offices together with their assistant schools division superintendents. And one nga advice gid sini no sa aton sini nga regional director and also no with the guidance man sa aton sini nga central office nga dapat makuha ini sila liwat sang concurrence ng local government unit kag subumat sang IETF kag parents consent gid pinaka-importante kati nabalansin natin mo early nagtaas ang kaso sang COVID-19 sa sinang area or inang LGU nag-declare sa alert level 3 sila and once na mag-resume kita just to be safe no need naton liwat ang concurrence kag ang consent number 1 din nga gina-consider sa DepEd is the safety of our learners kag ang guidance sa aton sining regional director is that we are dealing with lives hindi natin gusto no nga ibutang sa alang-alang ang kabuhi sa aton sining mga learners. That's why need naton liwat nga mag-seek sa mga conferences and consents just to make sure nga ang aton sining mga learners once particularly those nga nagahimo sini no sa pilot implementation sa face-to-face class are safe no kag wala sang risgo nga may yara sang COVID-19 infection sa aton sining mga pilot schools. Bali sir, approval from the sangguniang barangay and then sa LGU gidya. Yes, kung ano sini ang ginhimo nila no sa pag-start sini sa pilot implementation as guided sini no sa aton sini nga school safety assessment tool required ina nga liwaton sa aton sini nga mga school authorities. Okay. Pero hindi affected sir ang pag-end ni sang ilang school year? Hindi. Kaya kung tanawon sini naton more early ang limitahan ng subong pitungod alert level 3 particularly dira sa case ng Bacolod City is the in-person class. So automatically ang ilang modalities maga-kick in no. Kaya kung balansin naton more early there are schools no nga damo sang learners na nag-participate and ang ginobra sini sa aton sini nga school just to maintain no the required number of learners isa sini ka school setting or isa sini ka classroom setting is dapat set A and set B sila. So for this like for the case no sa iban sini nga mga schools like for this week set A no face to face, set B is modular. Pagka next week ang ginobra na ang set B amo naman sini ang face to face. And then for this week amo naman next week naman sini no ang set A amo naman sini ang modular. So medyo hindi mabudla ini no sa side sa aton sini nga mga manunudlo kung sa sini mga learner. It's because during the time nag-implement kita sa pilot implementation sa face-to-face class, yara sa gihapon no ang mga modalities nga ginapatigayon sa aton sini nga mga manunudlo sa aton sini nga mga learners. Halin sa nagsugod sir ang ining pilot implementation sang last year. Kamusta sa bilog nga Western Visayas sa mga na-record dubbing nga mga estudyante nga nagbatyag bisan mild symptoms or sa mga manunudlo? Sa amon monitoring diri no sa DepEd Region 6 wala kita sang ano naman nga case ng COVID-19 nga na record sa school. As per regional office no. Every day or almost every week naga-report ang aton sining mga pilot schools, ang aton sining 18 ka mga public schools ug 2 ka private schools sang status nila sa implementation. And we are glad no nga wala sang any COVID case nga natabo sa mga eskwelahan nga nagahimo subong sa pilot implementation sa face-to-face. Okay.
So sir, meaning akon ang amon abi alert level 3 dere is January 31 kutob, hindi na siya ma-extend because for example, maintain lang nawon ang kaso or mapanubo ang kaso, ang amon na daily attack rate. And sa February 1, manubo na kami sa alert level 2 or level 3, level 1, hindi automatic. Insigida nga makabalik sila sa face-to-face classes. Hindi no kay as per guidance sa atong sing regional director need sa gihapon nga magkuhaan na isang concurrence ng LGU IETF pag IETF pagsubuman parents consent liwat ang atong sing eskwelahan. Just to be sure no nga yara sa gihapon ng consent sa atong sing mga ginikanan and also ginaalaw kita liwat sa LGU nga mag-resume sa in-person class sa mga F2F schools nato. Okay. Finally, Sir Hernani Esculiar, anong mabili ni mga mensahe sa mga ginikanan, mga manunudlo, kag sa mga estudyante? Oo. So despite sini no nga sa subong yara ang threat sa mga new variants no sa COVID-19 particularly ning Omicron, ginahimo gitanan sang DepEd ang nagakaigo sini nga mga tikang lamang mahatag naton no ang nagakaigo sining edukasyon, ang kalidad ng edukasyon sa aton mga learners. So for those schools no nga yara sa alert level 3 nga nagahimo sa pilot implementations na face-to-face class, temporaryo lamang ini. Once na magnubo ng inyo sining alert level, magahimo liwat no sa documents processing ang aton sining mga schools authorities na amo ang concurrence sa aton LGU kag IETF kag ang parents consent para nga aton sining mga learners magabalik sa aton sining mga eskwelahan. And ang sa mga ginikanan no, ginapasiguro gid sa Department of Education, focus din ang aton sini nga mga 21 sini ka schools division offices kag ang aton diri kita sa may regional office, ginapasiguro gid nato no nga despite these difficulties, these challenging times no nga yara kita sa tungod sa pandemic, still hindi mauntat kag hindi ini maging hamper no sa aton nga paghatag sa kalidad ng edukasyon sa aton sini nga mga learners. So in behalf sini no ni DepEd Region 6 Regional Director Dr. Ramir Biotico, nagapasalamat kita no sa sini nga tion nga ginhatag sini sa Bombo Radyo Bacolod abot sini mapabalo sa aton sini nga mapumuluyo ang ginahimo sini nga tikang sang DepEd sa pagpatigayon sang limited face-to-face class despite nga may mga challenges kita nga ginapangatubang, still ginaobra sang DepEd ang tanan nga mga mahimo sini nga mga lihok lamang mahatag ang kalidad ng edukasyon sa aton sa mga learners tungod kita diri sa DepEd no nagapati nga every child is a champion. Okay. Salamat kag mayong araw Bombo Erdi. Sige, maraming mga salamat kay Sir Hernani Esculiar Jr., ang Public Information Officer sa DepEd Region 6. So, wamo na gali mga patakaran na igapatuman kung kita, for example, diri sa may syudad sa Bacolod, ang ma-downgrade na bala sa alert level 2. For example, bidra halina sa Pebrero 1, hindi man na makabalik automatically ang klase diri sa may Alangilan National High School. Bago na kinanglan pa diri ang concurrence o ng approval sa sanggunang barangay sa Alangilan and then sang aton ng sanggunang panlungsod o kung bisan na lang sa kaya Bacolod City Mayor Evilio Bingal Leonardia. Bisan nga wala ya sang kaso sa COVID-19 nga na-record dira sa may barangay Alangilan sa pagkatapos sa bulan sang Enero. Kaya tiyamo niyang mga guidelines ng DepEd kung ang isa ka lugar is paidalo sa alert level 3 and then ma-downgrade na siya into alert level 2 o kung alert level 1. So for the meantime, balik lang kita layad rin sa iban pang mga modalities ang mga estudyante nga nagligad tinaga-report na bala sa classroom dahil sa may Alangilan National High School. Because yan naman na kita sa alert level 3, so good. Subong Enero 14 hasta na sa katapusan sang subong nga bulan. So, punanta ni karon sa report ni Bombo Gracelyn Labaton and Attorney Rinicito Novero, kayo po nato na subong aga ang authors ang masobra 500 ka mga bills kag resolution sa Senado kung sa din 87 na ang isa ka bugos ng layi
Pila sa mga ginatinguan sini nga mangin isa nakalayi amo ang tulong nga trabaho act, Doktor para sa Bayan Act, nagang Department of Migrant Workers Act, ginpirmahan bago lang ni President Rodrigo Duterte. Siyempre, perfect attendance sa Senado. Kagin deklararo bilang People of the Year sang People Asia, upod naton si Senador Joel Testaman Villanueva. Mr. Senator, live po tayo sa Bombo Radio Bacolod. Kasama po ninyo si Bombo Erlin. Magandang umaga po. Ay, maayong aga, Bombo Early, maayong aga sa inyong tanan. It's a great honor and privilege na makasama po kayo. Madamogid nga, salamat. Sir, yung Department of Migrant Workers Act ay pirmado na po ng Pangulo bilang isang ganap na batas. At kayo po yung principal author, sponsor at trumabaho ng batas na ito. Ano po yung pwedeng asahan ng ating mga kababayan na mga OFWs dito, Mr. Testaman, sir? Good news po ito dahil matagal na nating dinidiscuss dito sa Bombo Radio sa Bacolod itong Department of OFWs. Batas na po ito at natutuwa ho tayo dahil magkakaroon na ng isang bahay ang gobyerno para specifically sa lahat ng pangangailangan ng ating mga OFWs. Naniniwala po tayo na ito'y booster sa trabaho ng mga OFWs. Noon po kasi at lagi natin napag-uusapan ito sa lasalabat, nakakalito, iba-ibang ahensya, iba-ibang government offices, yung nangangalaga sa OFWs, nag-create talaga ng confusion, no, na pagpapasapasahan. Ngayon ho, with this law, nasa isang bubong na lamang itong 7 ahensya, 7 agencies, para magsilbing one-stop shop for our OFWs concern. Yung concern po ng mga mahal sa buhay at pamilya ng ating mga OFWs, isa na lang yung pupuntahan, no? At dati talamak yung red tape at kailangan pumunta pa ng mga taga Bacolod, mga taga Western Visayas, pupunta pa sa Maynila para lang mag-ayos ng papeles. With this law, magkakaroon na ng mga regional offices para sa ating mga OFWs, pati yung complaints ng kanilang mahal sa buhay, pwede nang dun dalhin. Dati ho, dahil madaming mga entry points, madami rin yung exit points, hindi mo maalagaan at matutukan yung OFWs, tapos ang dami pang mga illegal recruiters. With this, na isa na lamang yung entry point, isa na lamang ang exit point, mahuhuli natin itong mga illegal recruiters at mapaparusahan at maalagaan yung ating mga OFWs. Last but not the least na gusto ko pong i-share din, dati walang opisina na nakatutok sa land-based at sea-based OFWs. With this law, meron pong isang assistant secretary na ang tutok lang niya yung land-based OFW at isa ring assistant secretary naman natututok sa sea-based OFW. So maganda po ito for the laser focus approach ng ating pamahalaan para sa ating mga modern day heroes. At isang karangalan po para sa inyong lingkod kay Senator Joel Villanueva na maging arkitekto nitong batas na ito. Sir, dapat may tatayo na po ito next year or ngayong taon po? Meron pong transition period ito, at least 1 year, maximum of 2 years ito. At gusto natin masiguro lamang na maging smooth yung transition dahil madami pong ahensya ito, 7 ahensya, isang attached agency yung OWA. At the same time yung funding, magkakaroon siya ng sariling funding doon sa ibayong dagat. No? Meron pong migrant workers office na itatayo at whether it's legal assistance, repatriation, medical assistance, may sarili silang pondo na popondohan ng ating General Appropriations Act. So, yan po yung ating transition period. But let me also point out, Bombo Erlin, na gusto nating sabihin sa ating mga kababayan, doon sa batas may state policy at nakalagay po doon, hindi polisiya ng ating pamahalaan na magpadala ng ating human resources sa ibang bansa. So, ang focus pa rin dapat ng pamahalaan ay gumawa at lumikha ng trabaho sa loob ng ating bansa, hindi yung mga ibang bansa. So sana dumating din yung time ng pagkakataon na yung pangarap po natin na aalis ng ibang bansa yung ating mga kababayan, it's only because it is their choice and it is not because of necessity. Opo. Sir, nagsagawa po ng survey yung Pulse Asia nitong Disyembre kung saan yung paglikha ng trabaho ang isa sa mga pangunahing concern sa mga Pilipino. Ano po yung komento ninyo dito, Sir Joel Villanueva, sir? Ganda po yan at tama yung binanggit nyo, Bombo Erlin, na yung trabaho napakahalaga, napaka-importante ng trabaho dahil ang trabaho ay bakuna yan laban sa kahirapan. Yung trabaho, it gives us peace of mind na makapaghain tayo ng pagkain araw-araw para sa ating mahal sa buhay.
Kung magkasakit, meron tayong pambili ng gamot, matustusan natin yung pangangailangan ng ating mga kababayan. Yung trabaho is really important aspect na kailangan pagtuunan ng pansin, especially itong latest November 2021 unemployment rate, nalalabas lang yung 6.5% no, unemployment. That's about 3.16 million Filipinos na walang trabaho. Yung underemployment is 16.7%, so that's about 7.6 million Filipinos. Kaya very passionate si Senator Villanueva dun sa National Employment Recovery Strategy o NERS. Ngayon po, meron ng EO dyan, Executive Order, 1.13 trillion yung budget at ang target po ngayon ay 2 milyong trabaho. Bagong trabaho, magandang trabaho. 2 milyon po yan at gusto natin patuloy tutukan ito saan manggagaling, ilan yung trabaho sa Bacolod City, sa buong Panay region, saan manggagaling ito, sa agriculture ba, sa construction, sa tourism, ano yung tama nito nitong nakaraang bagyo, dapat tuloy-tuloy po ito, no? And maganda na natasan na natin yung tulong trabaho law, binanggit niyo kanina, that 1.5 billion for next year. So that's about 40,000 scholars and 40,000 jobs because guaranteed jobs po yan. Tapos for next year po, ipinaglaban po ng inyong lingkod, ng inyong test naman, yung 26.5 billion na tupad emergency employment program. I remember I was there in Negros and ang dami mo natin tupad programs dyan. Yung mga naapektuhan dahil sa pandemya, nawalan ng kita, nawalan ng trabaho, may panggastos tayo. So importante po dyan, importante dyan yung talagang nababantayan natin itong trabaho, yung paggawa at paglikha ng trabaho, may pandemya man o wala. So yan po yung gusto natin gawin bilang inyong testament dito sa Senado. Sir, kayo rin po yung may akda at nagsulong nitong Doctor para sa Bayan Act. Ano na po yung status nito, Mr. Testament, sir? Opo, batas na po itong Doktor para sa Bayan Law at very, very emotional po sa akin itong ito dahil nung dinidepensa ko ito sa Senado, namatay yung nanay ko tsaka namatayan ako ng kapatid in span of 2 months. Nakita ko po yung kahalagahan ng healthcare system natin, kakulangan ng doktor. Sa Pilipinas, 3 lang pala yung doktor ang inaasikaso, 10,000. Dapat po, sabi ng WHO, kung 10,000 yung aasikasuhin mo, dapat 10 yung doktor mo. Tayo, 3 lang, marami nasa Metro Manila, marami gusto pang mag-abroad. Kaya nung napasa natin ito, masaya tayo kahit papano dahil dadami na yung doktor natin at libre yung tuition, libre yung allowance sa libro, supplies, equipment, uniform, dormitory, transportation, pati internship, board exam fees, insurance fees, libre din po. At pag nakapasa ho kayo doon sa exams, ng board exam, merong garantisadong trabaho naghihintay sa inyo. Very proud po tayo dito sa batas na ito at lalo na yung pag-workout natin doon sa establishment ng Schools of Medicine. Kasi na pag-alaman natin nung tinatalakay natin yung batas na ito, 10 regions sa Pilipinas, wala ho ni isa na public school for School of Medicine. So last year, tinrabaho natin 3 regions na open yung School of Medicine. This year, 3-4 ulit. And so in the next 2 years, ang gustong mangyari ng inyong lingkod ay bawat region, meron na talaga na School of Medicine para nang sa ganoon ay dumami talaga yung doktor natin sa Pilipinas because as of this time, 206 municipalities, wala ho ni isang doktor. Kaya welcome development po itong batas na ito at nagpapasalamat tayo sa Diyos na nagamit po ang inyong lingkod, ang inyong testament para maipasa itong batas na ito. Good luck po sa inyong trabaho, sir, at sana meron pa pong mga mas marami pang batas yung masisulong ninyo sa Senado. Finally po, ano yung huling mensahe na maiwan po ninyo sa ating mga kababayan dito po sa Bacolod at Negros Occidental? Salamat, Brad, Bombo Erlin, at karangalan ko yung kasama po kayo sa ating mga kababayan dyan po sa dakilang syudad ng Bacolod, sa buong Negros, ang nakakarinig po sa akin sa Bombo Radio. Salamat sa support na binibigay niyo po kay Senator Joel Villanueva na gumawa pa at lumikha ng trabaho. Yan naman po yung commitment natin, trabaho yung tatrabahuhin natin dito sa Senado. Ang tanging mensahe ko, mag-ingat po tayo, mag-ingat at patuloy manampalataya sa Diyos. Faith in God is very important lalo na sa ngayon at alam ko hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan. So maayong aga sa inyo nga tanan. Madamo gid nga salamat and God bless us all. Thank you po. Maraming salamat po, Senator Joel Villanueva, sir. Thank you. God bless.
Okay, maraming salamat kay Senator Joel Villanueva. Impunto alas 9 na sa aga, maya pila ka mga tikang diri kon mga restrictions rather nga gapatuman ang ato ng gobyerno. Ilabi na subong nga nakita sa idalom sa alert level 3 diri sa maya syudad sang Bacolod. So god subong nga Enero 14 magwadamana sa paggasaka na naman sang kaso sang COVID-19 o pwede ta ang 27 kay bana pa nga mga lugar halin sa maya Luzon, Visayas kag Mindanao. Pangoda sa nga pagka-record sa nagadamo nga kaso sa COVID-19 and may yara sa nauna nga pahayag ang Interagency Task Force nga sa idalom sa alert level 3 ang establishmento ang allowed o kung ginapanugutan nga mag-cooperate sa 30% indoor capacity. Ilabin na sa mga Pilipino nga fully vaccinated batok sa coronavirus. Kag 50% sang outdoor venue capacity. Amo nang padayon ang panawagan sa gobyerno kag pagkumbinsi sa aton na tanan ilabin na para sa mga unvaccinated nga kung pwede na kita magpakatig. Hindi na maghatag sa kung ano man nga mga rason na dira nga kung mabakunahan ka, magtapi ka or ma-zombie ka kung ano mga matabo abiya sa inyo. So kay at least kung ining kauturan ta o kantanan na kita nga mga Pilipino ang fully vaccinated, at least bisan na paano ti ma-cooperate lang gid sa Japon ining mga establishments kag hilway ka bala. Hilway ka nga magasulod sa kung na din man ang gusto ni Modera. Because amo na ning patakaran na subong. Why man niya ginahatag o kung ginadirekta hatag sa aton ng ining order, ikaw ang magpabakuna, pero why kita sa may mahimo, kaya amat-amat kita nga ginaipit sa gobyerno. Especially ang mga unvaccinated. Tiambalan na kadara nga magpabakuna ka, kay kung ikaw ang unvaccinated, wala ka sang access sa sining mga lugar, ilalbin na sa mga indoor nga mga areas. So, pangita ka to sang mapanugot sa imo nga makasulod ka bisan ikaw ang unvaccinated. Because ang gobyerno sa pareho sa nga mga sitwasyon, sila gidya ang masunod. Ang gobyerno ta ang masunod. Kahit sa iban nga mga pungsod, why man to sang mga pumuloyo, bisan ti mga nagreklamo pa, pero kung ano ang patakaran, amo ginaya ang patakaran. Ti ano dari ang mga tikang gapatuman nagkagapagaymoon, especially sa may task force sa disiplina, because sa idalom sang alert level 3, ang indoor nga mga lugar para nabi sa mga restaurants o kung sa mga mall sa nadira mga establishmento. Take note para sa mga kotoranta, 30% gid lamang sa kapasiti na ang pahanugutan, pero para lamang sa mga fully vaccinated persons. So, ay din naghambal nga para sa both mga unvaccinated nga mga pumuloyo, pwede kamo nga makasulod na sining nga mga lugar. Kag 50% sang outdoor venue capacity para sa mga fully vaccinated nga mga individual. Ti siguro, kung ikaw darangan vaccinated, dara ka lang niya sa imo balay. No? Short lang ini or this is a subtle way sa paghambal sa aton isang gobyerno nga kamo nga mga unvaccinated, dra lang kamo sa inyo balay. Kaya nakabutang diri nga kunyara sa idalom sa alert level 3 ang isa ka lugar, allowed na dira ang mga establishmento kag mga activities sang 30% sa ilang indoor capacity for fully vaccinated persons kag 50% para sa outdoor venue capacity. Tiway sang lugar dari mga unvaccinated. Ti alangan manug kita sina kay mando sang gobyerno. Kamusta ang preparasyon kag syempre tamo ni ginigapatuman sang task force sa disiplina sang syudad sang Bacolod, Bombo Gracelyn Lubaton sa report kamin. Bombo Arlene, implementations are ready. Bisan wala pa sang executive order
na ginapapanaog ng alkalde sa syudad sang Bacolod, no? Kay ang aton sining syudad nagpaidalom, no, sa alert level 3 status nga according kay Sir Alfredo Jolingo, ang head ng Task Force Disiplina, madamo Berlin sang mga pagturundan, no? I-compare mo sa alert level 2, no? Damo sa mga restrictions kadamo pa sang ila sining balantayan. But from Berlin, nag-meeting sila kagapon, no? Upod ang tanan nga miyembro sang Task Force Disiplina regarding sa ining status sa no sang syudad sa Bacolod. So ready man from Berlin kag handa silang ipatuman ang mga implementations nga stricto gid katama. So from Berlin wala pa sang executive order, so ang aton nga head sang Task Force Disiplina ang naga-review man sa mga guidelines, no, when it comes pala sa status or nagakailain nga status sa batok COVID-19. So, ini nga alert level status 3 halin sugod nga adlaw January 31 or until January 31, 2022. So, halin mo Berlin sa mga 70% o kung 50% o 70% naghugot, no, ng 30 to 50% ang capacity sa mga establishments nga makatuan sang tao kag puro sina fully vaccinated sa nambay mo kagina. So ang atong sinigatan kon na ba siya nata Bomogres ti wala gid lugar ang mga unvaccinated, you know? Yes, so Merlin, wala gid lugar ang mga unvaccinated, especially rin sa syudad sa Bacolod. Magsulod ka sa mga establishment, magsakay ka sa Ceres bus before ka magsulod sa terminal. Pangitaan ka gid isang vaccination card mo Berlin, no? Kag sa pila pa sa mga establishmento nga abi mo gani or ano ba hindi pa bala basic bala no mga lalagawan lang, no? Gina-require gid just like manabi sa pila ka mga partihan o kon kalan-an mo Berlin, so gina-require gid ang vaccination card. Kung ikaw wala na bakunahan, dumahuya ka man bala gamay, no? Kag kung ikaw confident gid nga bisang wala ka na bakunahan mo Berlin, makakita ka gid sang away, no? Mag-amo ni. So wala kita ano pa sa konsulta, no, ng batas nga magpapakuna, pero ang atong gobyerno mo Berlin gahimo gid sa mga tikang nga maglimitado ang giho sa atong sining mga kauturan nga wala pa naka-undergo vaccination. So actually wa man kita ginaman duwa nagida direkta, pero pasimple lang bala. Pasimple lang bala nga amatamat na pangipit ta bala Bomogres nga gapahibalo sa imo kung ikaw ang unvaccinated, limitado gid mo hulag. So kung may mga bakuna man lang nga dirang available, total subong nga ganiya sa Metro Manila to kadabo na gid sa mga nagadagsa sa mga vaccination sites sa Bomogres, tingalitan na nato nang ining kahigayonan. Kung gusto ta nga hilway ang aton nga paglakat, pagkadto ko na din, makasulod ka sa kung na din mo gusto, amo na yung gina-require na subong mo ang magpakita kadalasang vaccination card. Kay bisan maubos pa na dang laway mo kareklamo na kagbai sa karon sa mga gwardiya, hindi ka nila pagpasudlon. Kaya wala kaya vaccination card. Yes, Pamorling. Sa amo ni bala nga mga tikang, no, sa aton nga government, posibleng mga utod ta, kung mo man sa tikang mo Berlin para nga bisan man sa nakapabakuna, makasulod sila. Just like abi sa pag-imo, bisang fake vaccination card, no? May nadakpan na diriga sa syudad sang Bacolod, may lang kayo nadakpan. So, kabay pa, no, Pamorling, hindi na pagsunod sa atong makauturan, pagpabakuna na lang gid. Kaya may mga vaccines ng kita nga ano man hindi bala pusog or ano gid bayad lang bala ang effect mo, so pwede mo na siya avail, no, kay damo-damo man sang vaccines ang aton sini nga gobyerno. Pili lang sila to iniya mangga check gid, no, ang task force sa disiplina Pamogres. Yes, Bomberlin, kag mismo, no, sa ilang nga pag-check si Bomberlin ang ila siniya nga mga kaugalingon bakunado with booster shots sa sila tanan. Okay. So, amo na Bomberlin, ang ginarespeto tanang kinamatarong sa mga unvaccinated. Kag hindi gid bala magpabakuna. Pero to sa istorya mo lang ginadto sa dinto libertad to, Pamogres.
Yes, so Berlin, Libertad sa Libertad no? Public Market. Teka na isa sa mga hindi ganyan magbabakuna, mga rason man na sila. However, atubago nyo lang kung ano yung konsekwensya. Kung ano yung ang policy, ti respetuhon nyo man kaya nga, agad respeto, man ang kinamatarong nilang hindi magpabakuna, mo Grace. Ti kung na yung establishmento, mo ng patakaran nila, kung ano ng patakaran sa gobyerno, ti respetuhon nyo man Yes, so Berlin, Kung no? ka muna kasulod, wala lang reklamuhay reklamo lang kamunda, pero ni magkamugyapon pag sundon, ang sundon niya dari amo yung patakaran. Yes, so Berlin, no? Patakaran is patakaran, gid. Kag wala man sang pilitay, ito respetuhan ay nalang gid Berlin. Sige. So, papatiyan ta Berlin ang tingog, no, sang head sang task force disiplina nga si Mr. Wilfredo Joringo. Oli, level 3, damo na sa restriction. Yes. Ang aton nga guidance, pero ang aton nga mayor sa siyudad sa Bacolod mapagwagi na sang iya nga executive order guidelines regarding sa level 3 para nga muna siya. Pero ang matabo sila ang balaan ko mga ilimnan do stop na siya. Tapos ang mga wala naman anay inom, tapos ang mga damo sa restriction mga ang level 3, pero aton na siya sa task force disiplina aton hindi panungdom gyapon sa aton pumuluyo nga mag-obserbar ng strict implementation ng protocol sa ilang mga lawas, self-discipline. Kaga kita padayon nga magalibot sa syudad sa Bacolod para nga ipag-implementar ang city ordinance el protocol. Ang aton pumuluyo lang taon tagid nga naga-soksok sang mask, naga-distancing ang mga establishment sa ilang mga tagsa ka mga establishment. Kaya amo na siya ang aton nga pagaymoon para nga maproteksyonan ta nga hindi maglaptagin, no? Kaya ma-fulfill ta ang paglapta sa bayan. Amo man na sa Japon, no? Ang violation mo 200 pesos man lang sa city ordinance ta ang no wearing of face mask. Physical distancing at official wala pa man mabalik, no? Ang mga beaches ta, mga damo na sa ato na pagkatuan nga tanawon ta nga mga limitasyon. Ang mga banda-banda ni mga singalungan, siyempre why naman untat naman kasi sa level 3 nga sa naisindihan ko, no, nabatian ko sa nasyonal kay why pa man ang aton why ko ka subong, why pa ko ka update sang guide sang executive order sang aton mayor, pero sa nabatian ko sa mga announcement sa nasyonal, mga level 3 amo na siya mga restriction. For sa task force disiplina, sir, naka-pitig na kamo regarding sa awte. Ayos no, amo na nga ginmitingan kagapon nga padayon ang paglibot adlaw-adlaw sa task force disiplina sa syudad sa Bacolod, sa aton mga barangay official, ginayo naman nga mabulig man sila sa tagsa ka area nila, ang mga tao kagatumpok-tumpok bawal ginanay kaga pangabay sa aton pumuluyo nga i-refrain anay ang pagkadto sa mga hindi magin balaki ng lanon nga makadto na bilang mga park hindi anay kamusagad sang lagaw kay level 3 kita para nga mapadayon tang ekonomiya ta nga maproteksyonan ng aton mga negosyo sige pangabuhi ta samtang naton nga mga bed capacity sa ospital hindi pag-indiasyado ka alarming ang aton quarantine area kaya asymptomatic ang kalamanan sa syudad ng Bacolod considering mostly vaccinated kag naka-booster. Isa ina nga rason nga naningwa ang aton nga alkalde nga padayon sang rolled out sang vaccination kag preparado ang syudad sa Bacolod sa musina nga sistema kay kabalot nga mo malang ang proteksyon ta no vaccination. Tiginainyo tang pumuluyo sa syudad sa Bacolod sino pa nang wala ka pa magpabaksin na sila. Gusto nga kung maigo sila, hindi man sila matamaan, ma-symptomatic, hindi mabuta ospital ta, kag ang quarantine area ta. Dahil na nga makapaganhagan sa pag-igo sa ekonomiya taliwat. Kami naman yung sa task force, tingwaan ginamon, no, nga ma-educate, kag ma-penalize ang mga wala nagasunod sa health protocol, nga hindi matatani gusto, no, nga sa simpos ang kapigadohon, wala isawayon tapos sila kag multahan pero may ara gid nga tungod sa ila nagalapta ang virus kay wala sila yakapabaksin tapos nagakadto pa sila sa nakadamuan nga tao ti isa na nga i-refrain anay sang aton mga pumuluyo sa syudad sang Bacolod
subong man ang mga nearest ka cities na kag mga towns nga hindi anay sagad sang lambiyong kundi magitsama ka importante ang ila kinahanglanon sa syudad sang Bacolod. Okay. Pero sir, sa inyo na sa task force disiplina, tanan-tanan naman niya bakunado, di ba? Yes, bakunado kag mostly naka-booster na kay tingin na niya sang aton city government nga ang tanan nga empleyado sa syudad sang Bacolod ginasituate nga vaccinated gid kag kay ara yang bilin kag iba naka-booster na. Mostly ang sa task force disiplina na booster na kami tanan. Okay, so timayo na kay at least ihamblo bala ang Bombo Grace nga kuha na sino itong mga nagpatuman na sino mga patakaran. Di man bala magbueltada sa ila, di man magbumerang sa ila bala nga sila ganit wala yan na bakunahan because nga tanan yan nga mga miyembro sa nga task force sa disiplina, they are all fully vaccinated. Kung gusto mo din na mapabooster, available naman na ganit subong mga booster shots. Yes, Bomber Erlin. So, hindi sila maanan sa mga kauturan ta or ma-reverse psychology bala, no? Kay ang mga kauturan ta nga daan, kapangisog naman, no? Especially yung mga wala nakapabakuna. So, Bomber Erlin, sa guidelines, no? Punta na lang ang executive order kay mas namin, gid, no? Kung na-put into, order, gid, no? Kung muna, Bomber Erlin. Okay. Sige, thank you, gid. Diba mo, Grace? Yes, Bomber Erlin. Ini si Bombo Grace Lynn na ba ito nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Madamong salamat kay Bombo Grace Lynn Lobaton. So, preparado na diri kag in place na ang ining mga igapatuman ng patakaran sa buong Irakata sa idalomas ang Alert Level 3. Diri sa Maya Syudad sang Bacolod hasta na sa Enero 31. Timang kotoran tangadaan nga mga hindi mapabakuna, damo na sila rason mo. Sobra pa nangadaan sila sa mga ano ni tawag sa banda, mga chemist, mga virologists bala. Kag mga nag-obra sa bakuna. Tinuwiin nyo man aya. May mga karaisa sa inyo, may mga rason man. However, hindi man pwedeng inyo lang yang kinamatarong sa masami ang respetuhon na ta. Kaya kung ano man mga patakaran sa gobyerno, amo ganayang aton yung sundon. Hindi pwedeng wala sa nag-govern sa aton. Nga karon sobra pa kita sa mga karbaw. Ang Department of Transportation ang nag-depensa kahapon sa ning bagong policy ng mga nag-ban sa mga unvaccinated ang mga pumuluyo sa pag-access sa maya public transport. Ilabi na dito sa maya Metro Manila kaya ginpatuman na dito ang no vaccine, no ride policy. So, ang ibanta nga mga kauturan na nagapanginlaman man na bala because nga tinabatian na nila ini. So, may iban ilabi na sa mga taxi units. So, kung mga taxi drivers, hindi na sila bala magpasakay sa mga unvaccinated because sa tingin na pamangkotan nila nga na kung ikaw na bakunahan na ka, kung hindi kaya vaccinated, diway nila ginapasakay. So, may mga nagreklamo, ngalin na kahapon, nga tingang hindi mo kaya pagpasakyon. Ngayon mo kaya pagpasakyon, kaya kinamatarong kung man na yung magasakay, mabayad man ko. So, siling sang Department of Transportation, we do not discriminate against the unvaccinated, but we are protecting them. Ginaproteksyonan lang ini mga unvaccinated, kaya kung ma-expose ka mo sa gwa, kag matapikan sang virus, kamo ang mas makabatyag sang malala nga mga sintomas base diri sa pahayag sang mga eksperto. Kada isa sa aton eksperto man na kita, pero may mga eksperto kaya sa kayong lawas. Ngayon mga unvaccinated, ganyan man kamo yung magpapakuna, tilain man yung expertise ninyo mo. Pero kung nakaisa, balati feeling nga taman eksperto man kita sa kayong lawas. Tama mga rason sa iban nga mga hindi magpapakuna, tinyo naman na iya. Ganda respeto taman. But siling na rin sa Department of Transportation, we do not discriminate against the unvaccinated, but we are protecting them. The policy was made to protect whether vaccinated or unvaccinated individuals to safeguard those that are most at risk, our healthcare system and our exhausted medical workers. The policy is for the benefit of the majority and the common good.
the no vaccination daw rider policy kung mabalikan na ta, nag-take effect na ini sa ginpay dalom ang NCR sa alert level 3 o kung mas mataas pa ti syempre kadamo sa mga nagreklamo ilabin na mga netizens, mga transport advocates, kag mga opisyales nga nagka-question sang fairness kag legality sang nasambit nga protocol. Ama na siling nga bala nga hindi man mag-require sa ato ng gobyerno kag magmando nga magpabakuna kita, kaya hindi man na nila pwede sining nga mahimo because that is a violation sa aton nga kinamatarong sa idalom sa Philippine Constitution. Pero this is just a short of saying nga kita magpabakuna na. Matamat kasi na kinaipit kung gusto mo hindi kaya magsunod sa mga protocol, ti panago ka lang daya sa imo batay. O di dira ka lang. Kaya way ka man niya ginapilit nga magbiyahe ka, way ka man niya ginapilit tabi nga magsulod sa mga mall. Kaya di ka man pwede nga yun doon na kadala pasudlon nga sa mall kung di mo yung gusto. Apag sulod sa mga establishment, ato na yung kagustuhan. Di ko mga patakaran na dira, sundon dala para makasulod ka. Pwede kaya gusto magsulod dati. Ako ni kaya gusto magsunod sa mga patakaran, mga pagsulundan nila policy, hindi kaya magsulod. Pangita lang to sa mga establishment to, dara nga wala sila patakaran para sa mga unvaccinated, kag sa mga vaccinated. Para may sulan nato ni Banwa legally. Balikan nato ni sa Attorney Renisito Novero, ang chairman sa Quarantine Centers Action na team sa aton nga Bacolod City Government. Councilor, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Mayong aga, Bombo Erlin. Mayong aga sa inyo Bilog Management and Staff sa Bombo Radio. Kisa sa mga palangga na tagpalamati. Mayong aga sa inyo tanan. Ginalabot ka, attorney, para at least may istorya natin legally ni. Because may mga nagreklamo yung kahapon, mga taxi drivers, na ginakigan sila bala sang ilang gusto tani magasakay nga pasahero, kahit ang vaccinated nga taxi driver, hindi siya magpasakay sa tong unvaccinated. Ano dira ang imo pagtanaw, attorney? Well, mga sitwasyon katulad si Bombo Erlin, may ginatawag nga clash of rights, no, involving clash of duties and obligations. Kung silingon contest sa tunga sang duwa ka diretsyo. Ang isa ka diretsyo, idalo man sa aton constitution, diretsyo sa pagbiyahe, sa paglakad, sa pag-transfer from one place to the other. That is what we call the right of locomotion. Ang isa naman kadiretsyo na gina-invoke man sa kadamaan mo ang right to life and right to property. Now, that is also a constitutional thing. In fact, that is the very first section sa Bill of Rights, Article 3 sa Constitution, that no person shall be deprived of life and liberty and property without due process of law. Now, kung imo tanawon, if there is a contest between two rights, tanawon mo tayo naton kung diin ang diretsyo dira ang mas mamabugat. Okay. Mas mabugat bala ang diretsyo magbiyahe, magsakay sa taxi, o kung mas mabugat ang pagpreservar sa imo kabuhi. Kag imo ikayong lawas, di ba? And our body is our property, attorney. So, yes. For example, may mga taxi drivers kita nga kung may magsakay sa gabi, ilang suspicion ba si hold after ni o kung hindi secured ang ila sini nga pagbiyahe, they can refuse the traveler. Okay. So whether their suspicion is right or wrong, that is still part ng exercise nila sa ila diretsyo na mabuhi kag maproteksyonan ng ilalawas. In this particular situation, kung imo tanawon, nag-insister ang iba na masakay, kaya diretsyo man na nila masakay. Kung mo public transportation facility na ang taxi. Galing sa idalom sang emerhensya nga sitwasyon katulad sini, where everybody is deemed to be a suspect. Actually, ang role natin sa buong, the general rule is presumed that everybody is a suspect as carrier. Agod nga mangin protektado ikaw kung makalikaw ikaw.
So, kung kada isa ka tao mag-exercise ang diretso, agod ang direksyon sining iyang paghalong, maproteksyonan ang iya kabuhi, ang kabuhi sa iya pamilya, ang kabuhi man mismo sang masakay o kung miyembro sang komunidad, then ako nagatanaw, with all due respect, na mas mabugat ang diretsyo sa isa ka tao to protect his life and his health. Okay. So hindi mo ni mabasol kung maghalong sila. Aha. Although ini sir, dito pa man sa National Capital Region, ini order sa Department of Transportation, but may iba na bidari sa Bacolod nga tinagapanginlaman naman lang sila mo. So since nga nakita sa alert level 3, ang mga pasahero bala sir ginapamangkotan nila nga vaccinated ka ma'am, vaccinated ka sir. Kahit kung hindi vaccinated, ginabalibaran nila bala. Okay, wala pa man natin di rule, no? Kung aton tanawon actually mong Berlin, ang aton bala gobyerno, not only in this country, not only sa Pilipinas, kundi sa bilugin kalibutan, nag-group kita, nagakamang kita sa pagpangita, sang nagakaigo, no? Tinatawag na precise, with surgical precision na approach sa pagsolvar sa problema sa COVID-19 virus. So, though hindi gid bala masibo ang aton pagtiro sang target. That is the reason why ang atong gobyerno nagapangita man sang ideya kung paano maproteksyonan ang kabilugan or ang majority. Because obligasyon na sang aton gobyerno under the Constitution. Kung imo bala basahon Bong Berlin sa Section 4 sang Declaration of Principles and State Policies, Article 2 sa aton Constitution, nag-aambal kita very, very clearly. It is the prime duty of the government to serve and protect the people. Pagkita sa Section 5, the maintenance of peace and order, the protection of life, liberty, and property, and the promotion of the general welfare are essential for the enjoyment by all the people of the blessings of democracy. Okay. So, ini tanan-tanan, obligasyon nga ra sa Estado. But we understand that many will not understand this. That is why nagapasalamat ko, nag-appreciate ko sa programa ninyo. Kaya ninyo programa will help people understand and obey. So sir, ini mga protocol nga ini, mga guidelines nga ni, agree ka man nga hindi ini siya naga-discriminate sa mga unvaccinated base sa pagdepende sa Department of Transportation because that is their obligation to protect the general welfare. Sa ako niya na pagtanaw, it is not necessarily discriminate. In a sense, may discrimination, no? Because may ara na nga choice nga daan nga to a certain level, ang balance is tilted against the unvaccinated. O galing, ang imo naman tanawon diri ang general purpose sang gobyerno nga hindi sila magsugot nga ang tanan mapiligruhan just because nga gusto lang nila ma-accommodar ang diretsyo kag konbinyensya sang iban. So, muna ang aton pagtanaw, it's always a general welfare. Pag siligtad general welfare, it is not necessarily mean all. Okay. It is a greater number of people. Kalabanan. Muna sa, that's right. Because sir, kalabanan subong ang vaccinated, ang jutay naman lang ang unvaccinated. So din ang pasulabiyon ta atong jutay o kung ang kalabanan. And not only that, Bong Berlin, ang kalabanan nga na bakuna is a living witness, a living evidence nga wala peligro sa bakuna. Okay. Ang iban nga wala nagpapabakuna, may mga rasyon man na sila. Posible ang ilang rasyon is health condition. May ara sila psychological insecurity nga base may mahalitan ng ilalawas. O may iban man na may religious denominational predicate ang ilang refusal for vaccination. Pero kung imo tanawon, in terms of religious and matters of faith, damo naman kaklabanan naman sa mga tumuluo, mga faithfuls in whatever Christian or other denomination nga nagpapakuna.
Correct. No? So that it means that sa akon personally, for example, nga position, there is no breach of any biblical principle kung magpabakuna ka. Number 2, kung ang ila problema, peligro sa ilalawas. For example, one living example, and I believe one excellent example is my wife. My wife is a nurse, and then it took me, funny thing, Berlin, let me give you a little confession. It took me a long time to convince her. Kami tanan diri sa balay na pakunahan. Hindi pa siya magpapakuna until she was later on convinced. By our own physical evidence, nga may seguridad gali ang pagpakuna. So nagpapakuna na siya, fully vaccinated na sa as of December. So we are all living evidence na wala sing malain nga epekto sa nagpabakuna. Kung may ara magid nga iban siguro tama ka due pala and not necessarily directly connected sa bakuna. Sir, ang ining mga unvaccinated, kag hindi gid magbabakuna, ginarespeto tang ilang tawhanon niya kinamatarong. But yes, of course. They also need to respect ang kinamatarong man niya sa mga vaccinated. Am I constitutionally correct, sir? Correct. That is right. There is a balance of rights, but at the same time, a balance of obligation. The test of imbalance comes when your exercise of right breaches your duty to respect the rights of others. You get the point? Yes. So kung may diretso ikaw, insistihan mong imo diretso, pero sa pag-insister mo sa imo diretso, ginabayular mo man ang diretso sa iban to protect their own life and their own property, their own health, then that is no longer a just exercise of rights. Kinanglan, kada isa we should exercise human respect to the rights of others. Diba? Yes. So kung ikaw yan, ni kagidya magpabakuna, hindi ni kakasulod dito sa mga establishmento nga ning nagapatuman niya sang protocol, never go there. Yes, in fact, ang mga establishmento like malls, private properties na buong Berlin. Okay. They can refuse anybody, bisan pa si Digong Duterte. They can refuse Digong Duterte from entering their private premises if they have a good reason for that. So ilan na yung private property and they always have the right to protect it, especially to protect the people within the dimension of their property. So amo nang klarohon nato na sir kay bisan ina siya gadamo sa mga nagakadto dara sala ang aton pagpati that malls are public places because they are privately owned. Public places in this public places in this sense nga ginakadtuan sa publiko. Okay. But you see, the public cannot demand that they open at 6 o'clock, they open at 7. In fact, ilan na yung rule that they will open at 10. Di ba? Muna tananding mga malls, it is the rule that they open at 10. So if we own it, kung kitang tagiya sina, uy, mariklamo kita. Ako ang tagiya sini, so buksan na mo niya, tape. They will open at 10. Then they will close it at 8 or 9. Ilan na yung panagiya. So they have the complete absolute right over the physical dimension of their property. Subject of course to rules and regulations ng aton gobyerno. Kag bisan may gina-prescribe sir nga guidelines ng gobyerno, they can add sang ila kaugalingon, no? Yes, as long as wala nagka-violar ng rules ng gobyerno. Sang gobyerno. Wala nagka-violate, wala naghatag sang dugang burden that the government does not intend to add. Okay. So sa mga taxi drivers sir o kung sa mga POJ drivers, even though wala rule diri pa ang Department of Transportation, pwede sila maka-refuse? Can they be sued sang kaso? Kung Berlin, the general rule is this. No, this is a general rule. Ang mga taxi, bahin na natin ang ginatawag natin common carriers. No? Okay. Public utilities, that's why they are called public utilities. Gamiton para sa convenience sang publiko. Mga taxi. The general rule is, hindi sila dapat maka-refuse. Amo nang nagnaimo kita sa mga Manila sa kiluyag nila makapasakay sang mga foreigners pina-refuse na lang iban ang mga Pilipino hindi nagapangakig, which is actually the right of the
general commuters. General passenger. General rule na siya. But the general rule is within the context of a normal situation. Okay. You get the point? Yes. So, in every rule, there is an exception. The exception comes in when the normal situation is disturbed terribly. That it becomes abnormal, and now it has become even an emergency situation. And so the general rule cannot apply anymore the way it was conveniently applicable before. Okay. So, subong we are all confronted with emergencies. So, ano dapat ang aton tikang? Emergency man. Diba? Emergency situation demands emergency recourse. Okay. So, hindi sila pwede makasuhan, attorney, for not conveying passengers. I don't believe that. I don't believe na pwede na makasuhan. At this point in time, this emergency situation and this exception, however, should be time-bound. There has to be time-bound. It should be within the context of time, the frame of emergency. Hindi siya pwede nga mga interminable situation nga daw wala nakatapusan. Pwede lang sila kapagusto. So it is within a time frame na pwede ibutang sang kasuguan sang gobyerno nga emerensya na siya nga sitwasyon. So until this point in time nga di pa ma-resolve ang emerensya, then we undertake emergency measures and everybody needs to comply para man sa kayuhan sang tanan. So kung atong unvaccinated, din siya pagbasak yun sang vaccinated nga taxi driver, pangita na lang to siya sang iban nga mapasakay sa iya. That is my humble suggestion. Okay. You're right. With this, thank you gida sa mga painuino mo sa mga aga kapag painsyindi. Madamo nga salamat Councilor Renisito Novero, sir, mayong aga sa imo. Madamo mga salamat. Again, Happy New Year, and my continuing prayer that may God continue to protect and shield us all against COVID-19. Madamo nga salamat kay Bacolod City Councilor Attorney Renisito Novero. Parang at least klaro kita diri banwa because ang aton kabuhi, ang aton nga lawas is our property. So, kung ikaw may kinabatarong kamandara nga you have the right to locomotion, no, kung imo nga kinamatarong nga mag-travel kung sa rin ka man niya gusto magkadto, atong iban or kada isa sa aton, mayara man kita sang kinamatarong to protect our life and our property. So, ang aton nga kaugalingon, syempre may kabuhi kita, kag aton maninaiya propiedad. So, kung ikaw yung may kinamatarong kawan sa imo lawas, sa imo nga propiedad, ang kada isa sa aton, amo pareho lang ang aton nga kinamatarong. So, kung ikaw may kinamatarong kaman nga magbiyahe, kag magsakay ka to sa taxi o kung saan naman nadara, kung may kaya sa pribado nga salakyan, kag ang taxi driver, hindi siya magpasakay sa imo because ang imangkot ka, nagsabat ka nga ikaw ang unvaccinated, kag siya vaccinated, ang iyang nga ginaproteksyonan ng iyang life and his property. So, amo lang to ang concrete example, pero nabi sa mga kautoran naton ng mga taxi drivers, I'm sure kalabanan gini sa ila nagamati sa Bombo. That is why nga kahapon may nagkadto diri kag nagapaybalo nga tinga nakigan gid siya sang iyang pasahero tanito ka gusto magsakay kay hindi siya pasaka sa iya because she was unvaccinated. Grabe na tong wara-wara niya. Ikaw man niya nga unvaccinated, may ikaw may kanamatarong ka man niya nga imo, ginarespeto taman ina. Kung hindi kaya magpabakuna, wala kita pilitay. So, kung ang vaccinated, nagadistansya siya sa imo, nagapalayo siya sa imo, o kung hindi siya magpasakay sa imo, intindihon mo man dapat. Ang iyang kinamatarong sa iyang life and property, gina-exercise niya man. Kiti kada isa sa aton subong mansig protect lang man mo. Kung pwede ba na gani kagin maghingo-hingo, bala? Kiman ka budlay na kumaswab ka, maga-positibo ka pa? So kung ginarespeto naton ang kinamatarong, kung ang vaccinated nagarespeto sang kinamatarong sang unvaccinated,
O kung hindi kaya magpabakuna, kay kadamo lang yung rason, sobra pa sa mga scientista, kag sa mga nag-develop sang bakuna, ti inyo naman aya. Ginataha, tana. Ginarespeto, ta ina. But hindi sa tanan nga tiyempo, inyo lang kinamatarong ang respetohon ta. Respetohon yung manang kinamatarong sang iban. Because, kung why ka mo yung ginapilit, pipangita lang ka mo tuya sang mabaton sa mga unvaccinated. Sana siling nga tana, wala kita sang choice because our government just protects the general welfare. Subong ira naman kita nagsaka na naman ang kaso sang COVID-19. Because sa mga more transmissible and more infectious nga sahi o kon variant sining coronavirus. Ti kun iban nga mga kapungsuran to o kun yara kita sa iban nga mga pungsod. Pero sa mga kauturan naton nga mga Pinoy nga dito na yan nagatrabaho, kaga dito na yan naga-star sa iban nga pungsod, di ba man sila ganin nagareklamo sa patakaran to sang pungsod nga ari nga ato sila dito nagatinir, ti kita ato nagini pungsod. Kita nga Pilipino, diri nagikitaya sa Pilipinas naga-star. Di ba nagasunod gani kita nga maglagaw kita sa iban nga pungsod to sang mga patakaran nila to nga patakaran sang pungsod ta nga diri kita naga-star, diri kita nagapangabuhi ni ta pagsundon. Because at the end of the day, kung ang imo yang kinamatarong ginarespeto and may mas mataas nga kinamatarong dira nga dapat mo ya pag respetohon, tingawan man sang naga-dyud-dyud gid sa imo dira nga magpabakuna ka. Why ka man di ginapilit na pabakuna ka gini. Nang kita yun sa mga pelikula nga mga nagawaras sa sila bla kag gina-inject isang parang mga katulogal sila kon na magatahaw ang ginabatsyag nila. Di ba ka man na ginaamu sila? Di ko na lang yung konsekwensya sa pagka-unvaccinated mo, you suffer it and you face it. Kaya pero namin magsulod ka dira sa mga establishmento nga nagpatuman sa morning ng mga patakaran, why ka man tugi pakadto? Di ko na kaya magsakay, pangita lang to iba niya nga kung hindi ka na magkadto sa mga taxi. Why ka man na nila ginapilit nga sakay na gidi kaya mo na. Imo man na yan, di ba? Imo man na yan choice? Magsakay ka sa jeep, sa taxi? O kung ano sa ano man dira nga public ka utility? Di ko nang kada isa nagapanginlaman, ikaw ya amo man na imo yung kaugalingon, yung desisyon. Di man sig respetuan na ilang kita kay nga inyong kinamatarong way taban ni gani ginalapas. Way man kamo dira ginabutangan isang ginayudyud kag ginalipong kamo kag dalon do sa vaccination center to kung ginalusob kamo sa inyong mga balay para lang mabakunahan na kamo. Kita nagainganyo lang man kita diri. Na kung pwede man lang libre mga bakuna, binilyon ka pesos ang gingastos ang gobyerno. Hindi lang gani guro bilyon, but trilyon na ni dugay-dugay ang ginutang sa gobyerno for the procurement of the COVID-19 vaccines. Tingang hindi abin na to nila pag hingalitan. Tira so mareklamo kita nga ang aton palibot, ang aton ekonomiya, tamo na gid na grabe na gid ang epekto. But siguro kung tanan kita mga vaccinated na, at least bisan paano mo na siling bilang ang trangkaso gani nagaluntad man nag-experiensya kita kada tuig. Diba sa sunod nga mga inadlaw kon fully vaccinated na tanan silang mga Pilipino, at least bisan paano ba siyang gobyerno okay na tanan. Importante lang suksok lang kamo dira sa face mask kay bisan maga-positibo kay di mo nakalala ang imo bala nga sintomas. Para sa mga proven na tong mga vaccinated o mga fully vaccinated kag sa mga nakabaton na yasang booster. So kung magkadto ka dira sa mall, may patakaran sila dira. Para sa mga unvaccinated, sundo lang. Kaya gaway ka man tugin pilit to nga makadto ka to. Way ka man yagin ng balan dira nga kadto ka mo rin sa mall kasi hindi ka mo magakadto diri pangatirohon ka mo. Hindi ka man makarason nga tinagkadto na kundi kaya tirohon ko. Way ka man niya ginambalan na dira nga di nga tutoy kagid balang nga magsakay sa kung ano dira nga mga taxi units.
So kung may driver dira yang magbalibad sa imo, di pangita lang to yung magabaton sa mga unvaccinated. Ini siling nga pangsipaon yung ganang mga taxi nila da kag pangakigan yung ganyan mga driver. Niyo pagkalimtan, sa time nga kinanglanon ninyo sila, kung isa pwede nyo lang ganin sila matawgan. Kung graveyard ang duty ninyo, aran sila nga naghatag sa serbisyo sa publiko, ti subong intindihan ta, o intindihon naton dapat, nga kung ikaw yung dara panginlaban ka man kati sa imong bakuna, nga ni mapatay ni kayo nga daan ang argumento sa iban. Ang argumento sa iban, sa niya, ining si Secretary Duque, nga ni way ganda bakunahan. For your information, Secretary Francisco Duque III got vaccinated last year. Basta ikaw yan, hindi kaya informed dira. For your information, siya ang nagpatublok na last year pa. Ikaw ya, mangita ka lang daya rason, hindi kaya magpapakuna, ay ako saran mo to yung isang gaway pamanigan niya nagpapakuna, di ako ya kinainganyo nga magpapakuna, basta hindi ka lang updated sa balita. So, kung nagasagap ka kita to kag nag-absorb kita sa tanan nga mga misinformation, ang gustong informasyon i-absorb naman. Pwede kung kaisa, puro lang kita sala nga mga pagpati, bala, kadamo sa mga nagkalamatay sa maling akala. Te kung inadara ya taxi driver, ginaproteksyonan niya man yang iya nga kaugalingon, as yang right to life and his right to property, te respetuhon mo. Di nga puro na lang kita na karoon na reklamo na kag masakit pang mga tinaga kag kung mga nano na ba siya pangasipaon nyo pa bala? Kung hindi kayo magpabakuna, dira ka lang ya sa imo balay eh. Dira ka lang ya sa imo balay. O kung kadto ka lang doon sa mga lugar nga wala sila ya sa mga pagsulundan. Kaya ko lang tawon na jutay naman lang gid mga unvaccinated daton nga mga koturan. Hindi pwede nga kamo nga jutay na lang gid. Kamo ang pasulabihon ta kag ang kinamatarong sang kadamuan nga hindi na nato niya pagrespetohon. Hindi man na niya pwede. Nga imong kinamatarong ganin dara na respeto ang kinamatarong sang kadaman niya hindi mo pagrespetohon. Okay? Sige, klaro na kita dara kabay pang wala sang mga taxi units nga mga taxi drivers sa bala nga magpadulong diri sa aton ka mag-inform at nakigang gito siya ginabuyayaw gito siya kay hindi hindi iya ining pagpasakyo niya ang iyang pasahero tani si Danny Vino kay wala nyo ginasugid sa tawo under clinical trial. Ikaw ya sir, actually pero may ka man nag-comment diri sa amon bala. Kung ikaw ya close-minded, why na kita mamahimo dira sa imo? Kung sa mga kotoran tangani nga mga tiga-ulo kag inang hindi nagikamo balaya magbaton sa mga bag-o nga mga impormasyon, so be it. Why kita nagapilit sa inyo Ang gusto lang mga open-minded. Actually, kung close-minded kita, bisan ano pa naka-feed sa imo sang information, kung amo na gina imo yung pagpati, ini tanan na yung maligwat. Ti imo na lang naya kung amo na imo yung pagpati, ti respetohon tayo, no? Okay? 11 minutos na nakaliga, sa sakna ang alas 11 minutos ang nabilin, antes ang alas 10 sa aga. Kulabos sa lang aton nga tiyampo dari sa pagpangalagad sa Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Uto. Dari kitamang sa matutod nga numero 1. Upda na kitabwas sa maman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad, ako si Bombo Erlin Bayonita. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio